Mga kapuso, ato ni balon ang lakat sa panahon. Kaupod si Pag-asa Weather Forecaster Ferdinand Rubin. Sa karon ang ato gina-monitor si Tropical Storm Dante base sa ato na latest Tropical Cyclone Bulletin naging issue. As of alauna kainasang hapon, isyara na sa kalayoon ng 45 kilometers, silangan habagatang silangan, Sangkalapan City, Oriental Mindoro, or ara sa coastal waters, Sampola, Oriental Mindoro. Sa karon magahulag din siya pa northwest or amihan na katundan sa kadasigon nga 25 kilometers per hour. Ining si Dante, magahulag siya sa karon generally from ang northwest na direksyon kag magwa sa ato Philippine Area of Responsibility by Saturday. Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa Aklan, Capiz, kag Antique. Kung sa diin, signal number 1 sa Tibyao, Kulasi, Sebaste, Pandan, Libertad, kag Galuya. Sa karon wala nakita sang tropical cyclone wind signal sa Iloilo kung sa nabili na bahin sa Western Visayas. Tungod sa ining tropical storm na si Dante, ang Western Visayas mag-experience siya sa mga magalumon nga kalangitan nga makadala sa mga pag-ulan kag pagbandos ng hangin. Hinay tugtog kasarangan nga mga hangin ang magahalin sa nabagat na nakatundan kag kasarangan tugtog mabalod naman ang aton nga mga balod sa kadagatan. Ang aton nga adlaw matunod karon alas 6:09 sang hapon, mabutlak buwas alas 5:20 sa aga. Kaya muni ang aton latest weather update sa karon nga adlaw, halin diri sa Iloilo Doppler Radar Station, Pag-asa Visayas UST. Ako si Bert Rubin, madamo gid nga salamat.